Mga ka-K5, duwa ka mga lalaki, dakop matapos nangawat sa motorsiklo. Ang makahalamot magidiri ang isa ka sospek bao gamito niya kanong motorsiklo serbe sa paglibot sang mane. Yaring detalye sa ato nga balita. Dakop ang duwa ka mga sospek matapos naging kawat ang motorsiklo sa nagaangot pa ang niyabe sa barangay San Antonio, Molo, Iloilo City, pasado na 5 sang hapon, Enero 14. Ang mga sospek amo sa alias Vince, 23 anyos, sang Malaya Clan, kag alias JR, 26 anyos, sa New Washington na Clan. Suno, kay Police Captain Ryan Christ, inot ang officer in charge ng Iloilo City Police Station 4, nalipatan sa nagiya nga si alias Part, 26 anyos, ang liyabe, tungod nagkanto siya sa iyang gaabyan sa barangay San Antonio, apang nakibot na lang nga wala na ang iyang motorsiklo. Pag backtrack sa mga CCTV sa kapulisan, nakita na duwa ka mga sospek nga nagkuha sang motorsiklo tob-tob, nanukar sila sa San Pedro Molo kag nagapangita kuntani sa pwede panaguan. Nagkontak ang isa sa ila sa ilang upod sa isa ka mall sa city proper para kuntani hatagan sa ORCR para mabiyay na nila ang motorsiklo pakanto sa Aklan. Diri na nila gitago sa may San Pedro. Amo to nga nalukid day naton kay pagkuha naton sa allegedly no nga gitudlo gid sang bayi nga amo gid ang nagkuha kag makita taman sa CCTV dito sa barangay nga siya gid ang nagkuha sila nga duha. Suno pa sa sospek si Vince, aminado siya ngaging kawat niya ng motorsiklo kay para may gamiton siya sa pag-service nga maglibod sang mani. Huwag ka madakpan subong ano gamiton mo motor ano? Oh, sir. Amo lang gamiton ko motor pang libot sang baligya sang mani, sir. Pero kung kisa, sir, kasi flip lang yun kaya way kaya ka pang karna. Pero natsambahan ko lang nagyang ko sa hanggang katkawat, takaw ko. Kag sa karon mga ka-K5, yara sila sa kustodiya sa Iloilo City Police Station 4, kag natala nga pasakaan sa kaso. Kag nagpahayagan daw ka mga suspect, nagahinulsol gid sila sa krimen nga ilang ginhimo, kay nagapangayo sang pasaylo sa tag-iya sang motorsiklo. Ako naman si ka-K5 Aaron Refoyo para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo, K5 News FM. Balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.